Heat index sa Negros Occidental naglabot sa 42 degrees Celsius sunod sa Pag-asa. Pila ka residente sa Talisay City sa Suba ang destinasyon agod magpaulumpaw sa Kapang. Inang gintutukan ni Aileen Pedreso. Agud mampawan sa mainit nga tiyempo, diri sa Suba sa Barangay San Fernando, Talisay City ang destinasyon sa pamilya Sumanga. Pag-abot pa lang, nagpahulom gilayon ang mga ini sa Suba. Hindi maagwantahan suno sa ila ang kapaang dalas ng mainit nga tiyempo. Gani, nag-early summer outing na ang pamilya. Paliwaliwa. Reward naman sa kabataan kay tapos na recognition. Diri ship na may bugnaw pa kay may hangin bulat sa sa dito yan ang init-init kay nang duwala bla mayo kahoy. 42 degrees Celsius ang heat index nga na-record sa Pag-asa sa Negros Occidental sa buong adlaw April 15. Gani ginkuha na ini nga tion sang iloy nga si Catherine nga makabanding ang iya kabataan. Pwede kainit, be. Huwag mo na ni painting-manding. Dili lang tayo, makalingaw-lingaw gamay. Ang ila solusyon sa mainit nga tiyempo, hindi tuman, kagasto. Upod Garuel Bangoy, Aileen Pedreso. 1 Western Visayas.